Kag sa number 1, Comelec magapatigay sang oplan na baklas kadungan sang pagsugod sa local campaign period sa Biyernes. Patigayunan ang synchronized nationwide grand baklas operation. Suno kay Attorney Lionel Marco Castillano, ang Regional Director sa Comelec Negros Island Region, may order na sila nga nabaton nga ang tag sa Kabanwa kag syudad ang dapat nga magpatigayon sang oplan baklas kag ini kadungan man sang panugod na sang local campaign. Gani mga illegal campaign materials sa nga nagapapili sa national kag local post ang subject sini. Wala ginatugutan ang campaign materials sa mga poste, kahoy kag government structures. Ang yadto lamang sa mga private properties ang hindi matandog sang Comelec basta man ini ang may panugot sa tag-iya. Nagapanawagan man si Castillano sa mga barangay officials nga kung may mga posters o tarpaulin sang mga nagapapili ang nakatapik sa mga barangay hall, ini ang kakasun nga daan. Ang mga barangay kapitan nga nagatugot sini ang sarang manabat kag mapasakaan sang election offense nga mahimo mapinahan sang perpetual disqualification suno sa kay Castillano. May pahanumduman si Castillano sa mga incumbent officials nga nagapa-re-elect nga hindi pwede magamit ang mga government resources ayhan salakyan o kun pondo para sa kampanya. Ang kasubo nga paggamit sara mag-qualify bilang abuse of state resources. Nandang national. So, national and local campaign materials will be taken down. I would like to appeal to barangay captains na yung mga nasa barangay halls ng mga campaign materials ng local candidates, including national candidates, tanggalin na rin nila kasi bawal po yan using government facilities for the campaign. Maaari po sila kasi yung yung kumbaga custodian ng barangay hall. So if they would allow those campaign materials in barangay hall, it is as if sila mismo ang mananagot dyan.